Sa banwasang Pontevedra, Capiz, isa ka mangunguma nga nagapuyo sa tunga sang iya katubuhan, patay na sang masapuan. Nakatutok, Rojimar Sukaldito. Puno sang dugo kag may igo sang pagkalutang ang mangunguma sang masapuan sa sulod sang iyang balay sa barangay Lantangan, Pontevedra, Capiz. Base sa malapit niya kasilingan sang biktima, tak na alas 8 kagabi, 4 kalupok ang ilang nabatian kag sang ulihi. May nagsinggit kag liwat ka may nabatian nga 2 kalupok. Ginkilalang biktima kay Robique Bulanyo nga nagaisahanon lang nga nagapuyo sa iyang duta nga ginatamnan sang tubo kag mais. Halin sa birthday party ang biktima kag sang nagpauli didto na kag natabo ang krimen. Wala sang kontra ang biktima kag wala man ini sang record sa barangay. Rason niya palaligban ang pagpatay sa iya. May mas recording nga sila nga nag may mga kontra sa wala may mabuot nga tao. Sa investigasyon sang scene of the crime operatives, ginkompermar nga gintiro ang suspect samtang nga nagailis sang iya nga panabton. May mo robbery pagpangawat maging kuha sa mga malalong magpalabutan. So far wala kita sang idea, no, but ang mga things siya are in this area kay he is on the act nga nag-change ang iya clothing. Tanga na recover sa ni Cesar? May arak ta nga cellphone, we will turn over that to the investigator on case so that base maka-lead sa iya pagkanda sa investigation. 8 kabasiyo sang 45 kalibre nga pusil kag 4 kaslag ang na-recover sa crime scene. Ginatumod pa sang Pontevedra Municipal Police Station ang motibo sa pagpatay sa biktima. Balita halin sa probinsya sang Capiz. Rojimar Sukaldito. 1 Western Visayas.